Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:07. This time, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may aganaban sa aton nga mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw kadasig lang sa tiyempo naton. Miyerkules na kitang presentation December 30, 2020. Aksyon Hotline. Liwat na naman kitang nag-welcome sa aton nga mag-aksyon nga nag-monitor na karon nga aga. Pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, ang iban araman nagamonitor paagi sa YouTube. Aksyon Hotline. Aba nagamonitor ya paagi sa mga transistor radio, bisan din kaman nga bahin diri sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, Region 6, kutob malabutan sa aton sining nga broadcast, lakip dira sa area sa Panay, Negros Oriental, na sa mga area sa Siquijor daw may nagapalabot pa di ngang signal ta, may mga lugar dito nga klaro ang aton reception. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad, baw dalawang tulog na lang kag New Year celebration na. Kumusta ang aton sining nga magkaaksyon, ang inyo sining nga pag-travel, especially kung within Negros ka lang kag Region 6, why magid problema ang pag-travel nyo actually mo? Kaya why nagid man sa mga requirements nga ginapangayo ang gobyerno, no, kag gina-require ang aton mga authorities agud nga magka-travel ang luyag magkadto sa ilang mga pamilya kag himata. No, hindi ka mo magkalipat sa mga Bacolod noon, sa mga taga-syudad sang Kabankalan. No, kay buwas December 31, wala naman liwat sang curfew. No, sulito nato na kay hindi nga mga lugar na ang nagpagwa sa desisyon ng ila alkalde nga i-suspend liwat buwas December 31 ang curfew. In short, buwas may tiempo ka samtang ginahulat nato na pagsulod sang 2021 hasta sa tungang gabi, ti pwede ka nga magkatiyog-tiyog, makalibot kay gin-suspend ang implementation sang curfew. Importante na siyang at least kung magkadto ka sa mata mo nga sagwa sa Bacolod, may salakyan ka, hindi ka pressure nga magpaspas-gid sa pagpadalagan pauli sa imo sini nga puloy-an. May lang ni ang may ara iya kulo kwarta kay gina-consider ini mga last day o kung amo ni ang nagailapit balang nga pagtakop sang 2020, ti may ara sa ginatawag nga Christmas rush. Ti galing kay kung kaya kwarta, no, garas ka lang ti way ka man mahimo gyapon. Anong hulagon mo abi kag kadto dira sa mga mall, no, ikadto sa mga balaligyaan prutas kay way ka man bakal. Ahay ti damo kita sina, no, nga mga utod nga medyo pigaw yang aton sining sitwasyon, no? Pero ano man ang aton status sa pagpangabuhi, importante nga kompleto kung tani nga aton pamilya
nga magasug-alaw sang bag-ong tuig. Amo nang pinaka-importante, useless na. Pilaman kalitson ng imo preparasyon, ano man dirang handa mo sa pagsugalaw sang 2021, pero kung way ka mo nag-iintindihan na sa sulod sang puluyan, ang inyong pamilya, watak-watak, way ka mo nag-isa, waay gina, nada ina nga celebration sang New Year. Naglipas ang Christmas, ti kung way kasadto nakahimo sang effort or initiative nga magbalikay ang inyong relasyon nga mga mag-utod dira, mag-iloy, mag-amay, na amo na ning tiyempo, hindi nyo na pagpalabuta sa 2021 kag antes kamo maghimo sang tikang nga magbalik ang inyong relasyon. Hoy, ang COVID, ara gyapon na Bacolod City nagka-record 2 cases kahapon. I-check tang dugang sila karon na nga mga detalye kay mga city officials ta. Ang padayon nga nag-aapilar o kung nagahinyo sa cooperation sa public nga kinanglanta nga maghalong karon nga tiempo. No kay ti amo ni ang panahon nga tuman gid ka delikado, no? Ang ginakabalak-an ta kay ang nasyonal subong do hindi pa ya sigurado kung ako ni kay Secretary Doki sa Department of Health. Dapat mang-infirm siya sa iya sini recommendation. Ang stand niya bla hindi kay hulaton ni pa kung anong bungat sa baba sa Pangulo, dapat siya i-recommend kay siya yung Department of Health Secretary ngiyambal sa presidente nga ibanta ang travel sining mga Pinoy nga luyag magpauli sa Pilipinas apang naghalin sa mga lugar nga may panibag-o nga COVID strain. No, inablang nagalatuhaw nga COVID subong nga problema na dapat siya niya ma-recommend, hindi kay siling niya in principle do, okay naman kay Presidente Duterte, hindi kay mo kita tiglikom ka nga maihambal mo yung publiko. Wala tong tanay, may pamansan lang natapikan sining bag-o kunining COVID strain, new variant sang COVID, ay din kay mo yan natawo man. Alas 8:14 na ano pag na madalag ko nga balita. By the way, speaking of Kabankalan, ang Kabankalan City nakakuha gali ni kung nagpanguna no sa mga dalag ko nga mga syudad, no, component cities sa bilog no nga Western Visayas, Region 6, may ara sila kilala sila bilang number 1 no in the cities sa bilog nga Region 6 na no ining award pakaronan ko ina dugay-dugaya. Congratulations sa mga nagabugos ang local government unit sa Kabankalan. Ari pagid no i-check ta ni karon kay sige man tiyog sang task force butagoy mo actional win standby kay kundi subong Rizal Day may mga activities diri sa Bacolod and of course may ara dira sang mga program nga ginpatigayon kadtuan ta karon si Action Alvina kay ti mga teacher siguro ara dang iba ni na nagapatigayon sini nga program. Mga manunudlo diri sa aton niya sa Bacolod ti suportado nila ang stand sang presidente party sa face to face. Managaning kisado kasi kwawi ni bilang mga opisyalis na sa nasyonal, di kayo mo kita na iya. Si Secretary Briones, nga taga-aton, maradi kay Negros Oriental na siya mo. Kaya balo na iya nga, silinga, safe ang kabataan ko na sa schools, sang sabalay nila, ay, di na yung klase, prinsipyo, kag logic man. Pero pakaronan tayo na, tanan-tanan, ang task force butagoy nagalibot man, subong. I-check ta kay ti amo ni way labot karaan take note way labot sang COVID-19 isa pagid nga ginamonitor sang aton syudad ang sa ASF African Swine Fever nga amo ni siya or swine flu nga amo ni ginamonitor gid sa mga authorities nga bisan ang mga frozen products coming from Luzon hindi diri dali-dali makasulod sa aton man sa tuod lang ang Bacolod City and Negros. Amo pa ning naga-supply subong sang karne, no? Diri pa nagapangumpra, nagakuha ang mga taga Luzon. Ti doble niya nga kayod no kay
wala labot sa COVID nga perting bantayan ay although nga ti ginahalugan magyapon ang mga restrictions na because under kita MGCQ mo, MGCQ. Now, ang lain sinisiling ko after sang December 31 kung magmatuod gani hinali ning prediction o kung paglantaw sang Department of Health kagulpian na naman nga magtaas ang cases. Buhari naman, siling ko kung may mga lockdown, siling sa mga negosyante, disastros ina. No? Ang pag-implementar sang gobyerno, sang siling ko sang lockdown kung may aragin man. Pero tayo sino ba lang makambal nga hindi na matabo? No? Kay may mga nasyon na nga nag-implementar no batuman liwat sang lockdown after nga nagtaas ang cases kapin pagid sining new variant subong nga grabe akdasig mga laton. Hindi man siya deadly actually. No, hindi gid siya siling nga makamamatay nga pag once matapikan ka do mahambal ka na nga why ka na tsansa. Pero galing amo na bala kay ang isa sang mga ginabasihan sang gobyerno sang ginapatuman nga mga regulation is the number of cases being recorded dan amo nang aton gid bantayan. I-check naman karon sa Philippine Coast Guard ang influx na o kadamuon sa mga biyahero sa roll on roll off kag amo man sa fast craft. Kumusta nagdugang pa unit sa fast craft? By the way, may mga adjustment nga daan sa plitihan kay daw why manggid kuno damo pa sa iro. Pero naon ko si Action Alvin kay Rizal Day subong may mga activities na mga area diri sa palibot sa Metro Bacolod lang ko ina kumusta subong ang dokajutay subong aga bala ang salakyan nga nasundan kung nagapakadto kita diri sa station unlike sang ordinary days nga nagporting traffic no mga amo ni oras ganito hindi gid maagwanta ti amo na ang isagid ka problema. Sakay Sir Martin, Sir, matawag kami sa imo da Sir. Matawag kami Sir. Si Action Alvin. Alas 8:19 na i-check ko lang ni Anay. Standby kay si Sir Martin Pinaga na nawag sa akon. Okay na si Sophia Kalindia. Pero unahan ko lang yung patrol. Kumusta da siya subong? Patrol report. Action Alvin, kumusta ang Rizal Day celebration tapos na? Action na padayon pa ang programa in relation to this to DNP4 Katuig nga that anniversary ni Dr. Jose Rizal is Rizal Day subong action na art. Okay. Activity subong ari na sa sulod sa Jimmy's sang Rizal Elementary School action na art. Wala lang madugay nag-umpisa man ang grazing pero dere na-obserbahan siya na art na ugot nga ginapatuman din ang social distancing. May mga city officials mga da? Come again? City officials may kita kada nga nagkanto da? Yes, yung art sa karon kung mapatihan mo sa atong background ang nagahambal karon ang kuan mismo no ang district superintendent si Mama Amelin Sales and ang official nga ari sa karon action na art si Councilor Benedito Novero naman ang pila ka mga patunutlo at suri majority direction na art ang mga division school supervisors ang principal ang Rizal Elementary School Mr. Denny Estanyan at na art okay naman ang mga manunod no? Sa karon may man ang mensahe kay ongoing pa man ang pagtatag sa mensahe karon ni Dr. Amelin Sales sabihin subong 2020 nakasulapo we are facing sa sinigako nga problema apang nalampuwasan kung padayon na nagkapakigbatok ng 2020 but hopeful siya. Okay. 2021 nga on the part ng Department of Education bangod na umpisahan na nila especially action na ang meaning protocol standard kay naumpisahan na sa mga eskwelahan and ang sa karon nga wala ang tinatawag na pala nga
Face-to-face. Face-to-face. Instruction, okay. So, in a way, Action Alvin, since nga sige pa man ang program i-take note lang karon na. Kag, basi may mga mensahe nga significante nga yatag nga aton sining mga DepEd, basi may statement karon si Ma'am Sales after the program or Councilor Inisito Novero, karon guro Action Alvin na basi madala ta sa to. Yes, Action na Art, no? Kay dugay after sa tining program, ang another schedule, ang paghalat naman sang bulak sa monumento mismo ni Dr. Hospital. Okay. Sa Action na Art sa Rizal Elementary School redaksyon na Nani Irao, ang action nyo, Action Alvin Graba, una sa palita, una sa aksyon, sa kolor, Action Radio. Action Hotline. Salamat gid Patrol Action Alvin Grava. So ini paghatag pagdumdum kag of course selebrasyon ini okasyon pilang pagkilala man sa Baganihan sa Pungsod Pilipinas, no? May mga program dira pero mga mensahe karon pa karonan tay na dugay-dugay. May isa lang gid ko ka obligasyon, no? Nga i-play karon nga and then mabalik gid ko dayon. Pagbalik ta, we have Sir Martin na Pinaga on the line na sa aton sining pagpangalagad. Sa Action Radio. Action Radio. Action Hotline. Ini Action Radio Bacolod ang nagapanguna number 1 AM station for the fourth quarter nga survey nga ginkadak sang Nielsen, no? So congratulations to all of us. Kabay pang year 2021, mayad pa ginagahulat sa aton. Action Hotline. Ang mga greetings ninyo, ginpadala diri sa aton sining Facebook page, pakarunan ta ina dugay-dugay. Online sa hotline. Online sa hotline. Kaya rin na sa aton nga linya, joining us over the phone is Sir Martin Eduard, pinagang tagpamuno sang Task Force Butagoy. No? Kaya i-check naton sa iya. Now, siling ko gani, hindi lang COVID ang ginabantayan ta subong pati ning African o kun ASF ni Black. Nga kita mo mga product subong ginalimitahan gid kapin pa ginadumilian gina-entry kapin pang ning naghalin sa Metro Manila or mga areas nga may positive case. Kag ambot kumusta subong, way nagin man sa nagapinasaway nga mag-ilihaw na lang sa kilidalan, agod nga magbaligyaanay ang negosyo sang litson subong to nagina man no. We have Sir Martin Pinaga on the line. Sir Martin, Merry Christmas and advance Happy New Year. Si Action Art dari sa Action Radio Bacolod. Yes, good morning Action Art. Kag sa aton nga tagpalamati. Salamat gid sa time siling ko pariho gining aton papel kag aton sining nga trabaho kay kun din pa may special nga okasyon ti ari kita gyapon nga trabaho kita gyapon ni Sir Martin mo. Yes sir, yes sir. Sir, kumusta subong sa inyo paglibot-libot and monitoring? Why gid man sa mga pasaway subong mga nagaiyaw lang sa kilidalan kag ginabaligya? Yes sir, sa aton nga pag routine inspection sir sa paglibot bali may ara pa man gid sir. Kagapon sa alunan may ara man ta na confiscate and then subong sa paglibot ari kami subong sa sumag. Gina-check gina sir ang ilang nga mga resibo bala sir nga halin sa slaughterhouse nga nagapamatuod nga ang ilang nga ihaw. Okay. Nga halin sa slaughterhouse ting ginapangita ta na
ang ilang meat inspection certificate nga nagapamatuon nga dito sila gaihaw kag dason ang sa mga tatlo taka market, ang Libertad Central Market Burgos, dira man ang aton nga ginapokus kay halos tanan dira nagakalalagto nga nagapamakal, and then sa mga supermarket, sa mga mall, ginamonitor tama sir ang ilang nga mga baligya nga mga karne. Kay may araman sila mga imported meat. Kag may araman sila lokal nga mga meat nga ginabaligya. Okay. Pagtapos, advice ko lang bala sir sa mga aton nga naga pamakal, bali kinahanglan gid sir nga pangitaon nila ang mga meat inspection certificate na sir nga ara lang na sir sa ilang nga mga meat section, makita mo na da nga may resibo na da sa kilid nga puti na siya. Okay. Nga ginapakabit nila kay ginadvisean ta na ang mga meat vendors nga kinahanglan i-present gina nila kay ipakabit ang mga resibo nila nga updated. Dira na da makitaan ang date nga let's say subong ilang ihaw, makita mo man da nga may ara nga pizza 30 nga date. Aha. So anyway, at least may guidance ang aton sining nga pumuluyo, may baluan nila kung nanong himuon no para to make sure nga at least nagagi sa slaughterhouse na yung mga karne. So far, sa inspection nyo, halin sa Christmas tos, subong do sa mga big market, siya daw ay ginmanlag ko ng mga violators, no? Okay naman subong sir na actually raman ang ilang mga resibo, ang mga tatak nga halin sa slaughterhouse nga mga markings, araman sir, okay man. By the way, kung di nagligad to ya, may ara nga actually ato sa freezer no sa tong na-recover tabla nga mga products nga na-expire na and why ginbalikan sa supplier, why gito naton matultulan kundi itong ilang opisina sa no? Wala sir, kay isang una na ari na di lang mga supervisor kag mga ilang mga meat vendor subong wala na di sila nang amo nang hambal dito sa isa ka supermarket nga ang nagapanag-iya wala na di makita. Pagtapos ang ila to nga storage dito sa sulod nga meat nga iya to sa previous nila nga supplier, kapila man nila gintawgan wala man naga-response kag ginbalik ang ilang mga meat products. Pagtapos ang ila gani nga mga gamit nga mga stainless nga mga parte pang ihaw ato man mismo dito sa ilang market. Ay sus, ginabandonan na ginila gali totally. O sir, ay ang sanglas, ang ilang concern sir is ang pagsudlan na di sir sa mga imported meat. Okay. So may banning ta diri mo, may ginpagwa nga executive order si Mayor Bing nga pagban sang mga meat products sa iban nga mga lugar. So subong, speaking of imported kag mga meat coming from different areas gating ginaban, why magita monitoring at least may nangisog pa kag nag-attempt ka mapasulod di sa aton? Wala naman sir. Why naman kay sa aton nga sa airport kag sa aton nga mga pier may nagabantay na da nga mga meat inspector. I see. Mga task force ASF. I see. Sir, to the public, by the way, di ka mo nag-istorya man dira permimo sa mga manugbaligya sang karne, manugihaw, kumusta kung numayad man ang ilang negosyo sining bulan sa Disyembre, especially Christmas celebration? So far sa amon nga paglibot daw nagamat-amat naman balik ang ilang mga manugbakal kag tubong sa sini nga pagsulod sa December kag sang dikan nga 24 kadamo gisang naga binakal. Pagtapos ang monitor ta dito sa aton nga slaughterhouse balik sang 23 sang gabi more or less 1,000 heads na ka mga meat nga napaihaw. Grabe ba? Oo, tapos about expected ta basi karon mataas pag ini. Damo gini kalamatay ng baboy gili karon. Nga coming 31. Oo, siling ko Sir Martin, damo gini karon maiyawan giling baboy ni.
Amo gid sir. Finally, good luck sa inyo and keep up the good work. May nga pagtrabaho dira. Ang team mo, sige lang, enjoy nyo na lang after sa December 31 na after office hours, guro, relax naman ka mo. Oh, yes sir. Amo na sir. Sige. Sir Martin, again, salamat gid sa time kag sa advisory to the public kag halong gid kamo permi. Good morning. Yes sir, thank you Action Art and sa aton nga dagpalamati. Thank you. Good and Merry Christmas, Happy New Year. Happy New Year in advance. Thank you. Action Hotline. Sir Martin Pinaga, ang tagpamuno sang Task Force Butagoy, man importante ini because ang isa ka pamilya bisan pigado lang, nga wahaw na malang gani kisang kwarta, mabakal bisan 1/4 lang mamoy mo. Amo na siya ang kabalo ka, lain gi kuno kun may mamoy. Sa babaw lamisa kon Christmas kag New Year. No, tipunan nyo bla. Tibisan isa lang nakakop nga pansit, yado. Mulot-pulot kato sa merkado sa mga daw may kwan bala. No, may dulo diferensya nga mga pulo panakot da. Kaya napangaboy mo lang na sang mga dalagko ka dealers to. Makakuha ka to kag mga luto-luto ka pansit sa balay mo. Perti na. No, Christmas celebration kag New Year dayon ginaya. Action Hotline. Tis ang pagkaon isa ini kag ang karne, isa ini ka importante nga gina konsumo sa tawo kapin pagid sa sining special nga okasyon. No kabay pa nga hindi niya makasulod nga makahalit diri sa aton ang anuman ang sang karne. Ha? Tihalong kita kung magbakal na ginman sa mga lugar o mga merkado, ngayon ay sigurado ka nga nag-agi sa slaughterhouse ang inyo ginabakal na karne para likaw sa contamination o delikado. Action Hotline. Hoy, by the way, good morning. Duga-dugaya, makuha ko sang winner na to na. Kay tigi sa nabili, nagabila, building nga may nadlaw sa Disyembre, ang amon pa premium, diyan nagapadayon gihapon. O, sa kay Diego Val, Happy New Year, siling niya Rimar Hicano Haliasgo. Good morning. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamiyaw ko lang dayon, Family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles. Tapayan, Kagkabal, Fin Family. Action Hotline. Jo Marie Pormentera, siling niya good morning, advance Happy New Year sa imo kag Jenny Perez sa Binalbagan, Alma del Mundo Cordero, Vanessa Mayo. Morning, ma'am, sa Amerika ni siya, no? Si John Cloud, niya, good morning, advance Happy New Year also para buwas, no? Ariza Lianes, Happy New Year. Tani, may drama na karon? May drama karon, yado? Mayroon ko, sige drama. Kung waigin man, padramahon ta si Sir Elry karon Binyo mo lang ni property man ni magdrama. Galing siya lang ng white chimpo. Action Hotline. Kapin pa kumidi, no? Sagad ni si Sir Ray. Martin Aliling, Miguel Nambong, good morning, Sir Alex Montesa. Yes, Sir Art, patamyaw ko na lang pamilya Selo sa Barangay Nabulaw, Palay City, kag sa tanan, nga personal sa Philippine Coast Guard Southern Substation, hinubaan. Advance Happy New Year 2021. Advance Happy New Year, Dr. Jose Protasio Rizal Day. Oh. Bakol na siya sa kanginan upod sabi anta Guillermo Gimo Clareto nga nagatan tanday transistor samtang nagamonitor sa programa mo inatang dayan niya. Action Hotline. Sige, Sir Alex, thank you gida. Temporaryo cancel ng curfew hours sa syudad sa Bacolod, sir, about sa aton probinsya sa Negros Daway niya. No, depende na sa tagsa ka LGO. Kabankalan lang mo nagsuspend, Sir Alex. Rosalina Arellano Espadero, Jerel Marandi Gadudo, thank you, Anita De Losa. Good morning, man. Oy, araman si Vivian Valles Lacheca, Benji Bernardes, Junior Tacanloy, Nelda, si Guanze, Arche Aliparo. Pare, Merry Christmas and advance Happy New Year. Pagbalik ko, dugang ang mga balita, kag magabot na kita sa aton winner. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdaling na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan. Action Hotline! Ginatame si Anita Tigarda kag Arturo Tigarda, kamonitor gid sa program. Salamat na sa inyo ha. Good morning. Action Hotline! Ayos, ang iban karon naman dugay-dugay. No, makuha ko winner karon pero unahon ko lang kay subong amo ni bilang nga wag ko gauntat remind upod sa aton nga mga opisyalis sang gobyerno. Sa publiko bangon nga ti do na andan tanagin man
kag ang naka-adjust na ginman kita no sa ginapatuman bala subong sang government kapin pagid sa community quarantine ang isa diri ka tandaan tagid sa aton nga mga ka-aksyon nga kinanglan hindi kita maghatagid kumpiyansa. Now, ang isang ginakabalakan ko muni, every LGU kundi may ginaset man sila nga mga council nila dira kompleto naman ang setup sa ila sining monitoring team. In fact, may mga emergency operation center like for example Bacolod. Pero at the end of the day, kabalo ka kung ay ni isang kongreto nga desisyon ng government sa nasyonal, ang tendency sina nga pwede gid magsulod ang new variants ng COVID. Now, worst scenario is that kay kung pamatian mong aton tiglikom sang DOH, siling iti rekomendasyon pa lang na way pag green light. Kabalo ka ining new variant o new COVID strain, hindi mo ni siya makita. Pariyo mamlas ang COVID ni nga una nga nagigo sa aton. In other words, hindi mo mahibaluan kung sino ang carrier. Now, sa tutuod lang, galing kati damo ang mareklamo mga Pinoy sininga inang gusto magpauli bla coming from nations nga ti may mga cases nga luyag magpauli di sa aton. Pero sa tuod lang kung ini hugot nga ipatuman sa gobyerno nga may ban na be nga hindi anay sila pagpapaulion, butang tapadamo ni silang mga Pinoy coming from nations nga may ara na sang new COVID strain or variant, malimitahan ni kag at least kung may cases ginman, amo na ni siyang level. Kung ako maglantaw, amo na ni siya. Daw hindi na ginman guro nga mag-pick pagitudo, kay at least na-determine, na-identify na mo sa gobyerno, diin ang mga areas nga do grabe gid ang linatnanay, anong approach nga imuunta, ti aslong nga waay pa ni desisyon kung bala may ban, ang ginasubuan ko muni, ang ending sini kung ang kadtuan sini kung pabuyan-buyan ang gobyerno ta, gapas nga hinali makasulod diri ang new variant, nga mo ning purti kadasig kuno ya maglapta, hindi naman ni makaarapal ang gobyerno. Isiling ko why not abi nga magsakripisyo ang gobyerno ta, I mean mag-imponer o kung i-impose nga abi hindi na lang kamo anay magpulauli, dra lang kamo anay lugar da nga ginatiniran nyo, kapin pagid may mga cases, please, agon nga ang nasyon ta makabawi man ekonomiya tani, makabangon naman kita. Kay siling ko, hinali maggulpyada naman ang pagtaas ng cases, kag kapin pa kon makasulod ng new variant, o Diyos por santo, palayo lang, hinali, gani may mga lockdown naman di. Can you imagine, bla? Sala man halata pamasol sa mga utod daning hindi man sila kabalo, kag hindi man sila luyag nga matapikan, pero kung hinali karon nga silang nangin career pasulod hindi lang ni sila magsakripisyo kung makapauli sa lugar ta sa Pilipinas. Tanan kita masakripisyo gid kung hinali makasulod ang new variant or new strain of COVID, kagrabe ang linatnanay, bla. Amo na ang worry ko. Tikon may matabo nga lockdown, ano matabo sa aton siniman? Ha? Ano matabo sa aton kung may ipatuman naman ang gobyerno nga lockdown? Ang sakripisyo yari mga ari gatiner sa mga komunidad gaway man niya gani gala travel. Dibla? Ti dapat ni guro maminsar ng national government. Bumaluoy ka mo maminsar na kamo nga daan da kag magdesisyon. Dapat hindi na lang pagpasudlon kay ning virus hindi man niya maglangoy sa baybay kadto sa mga probinsya mo. Ang lain sila kay ti after ko mag-igo na ang COVID, daw inablang tao yung ginapasakripisyo mo, nga as if ng mga tao kapiligroso, kita mo naman na singuna nga maglakat-lakat kay mo ako magkadto ka sa mga banwa o konsyudad, grabe kay strikto. Gintagaan mo pa yung trabaho ang LGU nga magbantay sa mga checkpoint. Laging pabudlayan tayo mga tao nga ari na mismo sa komunidad,
Bangod lamang sa pila ka mga individual nga nagpalauli. Sala man tuod, hindi man pwede nga bawalan tana kay mga pumuluyo tana sila. Pero dapat may desisyon ng gobyerno konkreto. Pero subong di ko makita na Ang national government nagabalang-balang yapon. Kita mo Secretary Duque, mambal siya siya. Kung may positibo, nagyaman nalatnan, tiyan mo na nagurong tiyempo. Muna ano man yung klase paminsaron siniman. Action Hotline! Subong ang tao na anad na sa idalom sang new normal. Kung lang tao na ito ng MGCQ, daw mo naglang maning new normal. Pero kung patumbayaan hinali makapalauli, diri palayo man, ang mangin career sang new variant o constraint hinali nga magbalik kita sa ginatawag na ton nga lockdown. Sos, ini tapos ginang 2021 ta daw. Ini mga fiesta, ni sigurado niya kung di ni mampawa niya ang Pilipinas. Why na ni mga fiesta? Pag tililipon ni, why na ni? Siguraduhon tagin na pag 2021 hindi kita luyag magamuna pero anong takaroon abi kung uyaya yung national government tayo maghimo sang tikang online sa hotline dason kita diriya mo pasakripisyohon di ka kita sa na yung pumuluyo nga way mo niya galagaw mo yung hala mo ka hindi ka mamagwada kigan kay mo guguha ka akigan ka sa mga checkpoint. Pero yun ang tao ay pagkaon o gaturong ng kalimutan sa kabataan yun kay pigado na gid. Amo yung gina-stricto tas dalan nun hindi ka magwa, suksok face mask, suksok face shield. Sa tuod lang, hindi man ni malatdan kung ay ni mga nagdalala sang kung ay ni virus makasulod di sa aton. Diba kon mo na. Joining us this morning is Sir Frank Carbon of Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, the Chief Executive Officer. Sir, good morning. Art mo yung aga, ha? Siling ko, istoryanta lang niyo kay before mag-end ng 2020, siling ko, dapat siguro mahanda na kita ni, sumungog tanan ni pahati, anong pa ni pagugot mo sa paha mo kung why nagid sang nabilin nga buho ang paha mo bla? Buho ang dugang, Art. Amon na ginabuo, amon nga lang, amon subong, ang imo na ginambal, amon na ginastorya amon. Nga, I think, kinanglan ang atong pahadugangan tabuo, mga tatlo pa kuno preparasyon. Sos, Mario Sip. Tigaling ikaw yung masakripisyo, sila kung buuan mo kagugton mo nga hindi naman fit na sobrahan na kundi yung tinae mo, nagkaladunot ron. Hindi na nakaginhawa, kabalo ka naman ha? Correct. Hindi ka na nakaginhawa, ti anong bossing ano, no? Killing disiplina. Correct. Sir, ano ang mga ginalantaw naton siniman? Ang mga prediction, ang mga expectations ang inyong hanay, especially nga subong I was thinking sa ito nga kung salamat kay daw na flatten ang curve, daw okay na, it's time for recovery program. Subong sir, may bago naman niya, sino niya ano ning virus ning aduga kwan sa mutate sa kag may bag-ong mga innovation. Art, okay. Unless storyata na sang bag-o na nga virus nga gahara-hara na sa no. Okay. No? Oo. Daw tama ka. Daw halos daw the normal term na flatten the curve ang condition na hinagid, no? Except lang sining last holidays, kita namon ang problematic, mga public markets takang talipapasos for this. No? Why distancing? Why face mask? Anyway, ang imbuat namon for the last 3 months is naganantaw din kung paano kami nga private sector maka-abrogate kag makabulig nga employment. Kaya ang problema mo subong unemployment. Kaya mo pag-igawa pa balik sa kabo. Ikaduwa, business failures. Kadamo nga nagid sang ikaw hindi naka-break. Kabalik man pag business failure, anong sunod abe? Tuning unemployment. Correct. Ano dapat sa unemployment? Gutom. Anong sunod sa gutom? Krimen balay mo? Krimen. Art, so, amoy lang pasunod ha. So, ining last 3 months,
we've been talking to the, especially natong government banks, the BP Kaglan Bank. Isling nila, Frank, may hari kami ready nga kwarta para sa aton LGUs. While nagahulat pa po sila sang kwarta sa nasyonal. Okay. Isling nila gani, subong, sila mismo gahulat man kay supposed to be i-recapitalize man ng DBP Kaglan Bank mo. No? Para nga pamagda ko, or capitalization nila, makahula man sila sa mga rural bank, credit co-op, kag mga micro-lending, nga mo maning ma-retail. Kung subong, ay dang pangita nila nga implementing rules and regulations. So on their own, nag-ubras na kanamo. May ara sila response, may ara sila asenso. Kaya ang purpose nila, pahulamon nilang aton nga mga LGU para number 1, nga mag-ubragin cash forward program. Kita man nila sing napangkita namon. No? 90% ng amon transaction sa cash department namon is withdrawal kuno. 90% withdrawal, hindi deposito. 10% ng deposito. Okay. What about the lending sing namon? Tiyang lending, sir, puro wala payment, restructuring lang. Tusling nga, we're offering. We know how bad is your situation. That's why we will start with DK. Alas 9:04 na. Action Hotline. Ini aton istorya malani pro siling ko. Ay do gina-imagine ko sa tong kabudlayan bla. Gasan tiyempo nga ang restriction di hamak. Ti kon ako ga-expect ko kun hinali di malason makasulod ning new variant kaya portipay kadasig ko no ang transmission. Iniya mas istrikto matsyag ko ni ang ipatuman sa gobyerno guro nga mga checkpoint da o tanan tisiling ko kita ginitanan niya masakripisyo ng ordinaryo nga tao so matricycle remedyo general makakaon-kaon pa may nugbakal pa apple kung pura palayo lang siling ko bisan bugas mo ni maano ka naman maingos ka naman sa gobyerno masarangan pa kita sang gobyerno. Sir Frank, sorry na utod linya ta. Nagbaliktari ta. Okay. So, nag-untat ko to nga ang aton duwa ka dalagko nga government banks, land bank, BPT. Okay. On their own, may ara sila programa, kay kita sila. Nasling nila, Sir Frank, daw ang amon na subong mapaulam, ang mga local governments lang. Di ko na kami. Tapos? Hindi ko alam mo na mga gamote, mga mo customer. Agoy. Sakto na. Ano yung kapital? Matiyog na, mamungol ka mo sa interest. Kaya mo na, negosyo nga na ng thinking sila yung kagangila purpose nga nagbangko sila. Tapos doon po lamon ka mong mga mo hindi mamukaganan siya. Hindi man kakabinta. Sisling, mamungol na lang ka mo sa inyong interest. Singati amon ng programa. Instead ka mo, ang amon subong biskan way pakaabot ko ang recapitalization ng national government, ang nabili na mga kwarta tipon-tipon para sa local governments nga makautang sila sa amon. Kasi dito sa Bayanihan Acto may ato to kwarta para sa to support sa mga kautang sa local government mo. Yung bagton sila nga loan, bayad interest or pagkuhan. Isling nila, may ari di kami, tawag nila gani all-purpose loan. Omnibus line para sa LGUs. Bahala ka kung ano na lang, hindi na kami magdikta kung ano yung gidang kwarta, pero isling nila, ang amon pag-hatag sa isang all-purpose line is number 1 gid, may cash for work program kay amon ang kinanglanon na ang tao may kwarta. Oo. Kag makabakal, kag makaabre ka mo. No? Kaya kung maka-abre ka mo, di ko may employment na dugang, ang gobyerno may cash for work program, generate employment na bihod, kamo madugang kung ang ekonomiya matiyog. Number 1 is, na-recommend namon cash for work program. Ikadua, cash assistant for small business. Kasi yung ginasipla ang laing, ito na ganambal mo na nga mga tricycle, libod, manibot, sila ginikuno ang bigit subong waigid, no? So, cash assistance for small business. I don't know, it could be form of microloans or microgrants. And number 1, ato nagidya wala, nagidya hapa, nagidya, is financial assistance, nagidya or food packs. So, those are the three. Gusto niya, gani, ulihin na lang infrastructure na.
No? Why na subong istorya. Ano mo na karong kagwapo dalan kag building ko ng taos kilid kalamatay sa gutom? Oo, sisingila ko nga ragin infrastructure situit namon nga employed damo nga tao. Na-employ, correct man na. Malang nga isa kabilog, tatlo kabilog na drive. Kasi muna siya wala useless ang kwarta nga muna. Yes, Walang infrastructure. Nga balay, may pang atop dao sa damo na mo mag-repair ka sa atop damo na economy mo, no? Sir Frank, sorry to butt in. Okay, ang akong time medyo limited lang today sa kadamos ang commercial. Sir, pero kung mag-abot sa punto, no, nga ang sitwasyon, magbalik kita liwat sa ginatawag nga lockdown, makaya pa ni? Video ang nasabat ko, laban-laban sa no. Ay, sus. Mismo ang national government, kita mo man, dahil ingin ulo natin lang kayong kwarta nila, gina-reserve nila sa vaccine. Hindi ka ito ka makaluli, kundi ka ito maghulog ka deposito to, why ka maobra ang vaccine, madeposito ko na mo. Amo na, kay ustuman kami agi nga una gidana yung control. Ang buwa nga, I don't know, that's why subunggay nga gawagid kami na antis mag-another lockdown kung magsulod niya ang daw perti nga gahara-hara ni coronavirus ni. I think magabuwa ka ng kwarta, no? So, galing kung i-lockdown mo, tinano man, amo magyapon, bis ka may kwarta pa, wala pa, pay mo yung tugig sa balay mo. Yes, sir. Sir? So, I don't think we will have, we cannot afford another lockdown. Believe you. So, I think, problema nga dako. Sir Frank, sorry gid kay nami pagita ni discuss ni because this is all about economy kag sa para sa atong tanan. Galing kay time ko din di kay mag-limit. Not only in the health issues, but also on the crime issues. We have to protect that. Sige. Kami halos kada every other night may ginasaka din ang among subdivision, ha? Sus, Marusi. Sa din, ha? Tiyan nga, mundin ko, Grace Bladia, sa kilid, kami di suba mo. Ay, abaw. At sige, check nga, Mons Police na anyway. Sir Frank, salamat sa time mo. Hopefully, pagsulod sa January, istoryahan ta ni Liwata. Salamat sa time mo kay Duway naging ko panahon. Happy New Year. Happy New Year. Okay, salamat, Gid. Salamat. Action Hotline. Na, amo nang isa ka worry, why ko pa na ganina sugpon, i-lockdown mo pagid ni. Ang tao karon nga waay na gid, gutom na gid. Nagapaninguha na lang bisan sinintimos. At least makakuha gani kwan. May konsumuhon lang. Ti ko ni lockdown mo ni anon lang guay ni man. Boss El Rey nga gawon ko ni biyo. Ang akon nga basi may makasabat sa gilayon, ma-premiuhan tan lang ni. Premiuhan tan niya. Ati sige premiuhan tan ni ang mapalaron naton nga magadaog sa sininga promo, no? Action Radio, sige rin panagtagda mo na kabahin sa pagpasalamat ta for making us #1 kag sa inyo padayon nga support. Ayos kay Boy Jolingo, Maria Luisa Artisano Iligan, Argel Anchita. Oy, Sir Argel, kumusta ka na, sir? Araman si Sir Rani Hanggayo. Sir Rani, Happy New Year in advance. Salamat, gid. Dire kita. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, masikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Do ay siya sabat? Basi tulog pa na eh. The number you have dialed. Diyos. Basi kung tulugan, 63 years old dani. Dahil liwat bitoy. Balo ka, ang may edad-edad daw sa obserbahan ko, temprano ko tulog, nasunaga na magbugtaw. Kagahon, para sa tulog naman liwat. O, kabay pa makasabat niyo Taga-ibi magalona siya, kabay pa may ang balas nanay na sa ibi magluna, ang cellphone ni Sabton niya kay Action Radio panawag na.
radyo. So ay gid siya kasabat. Ahay. Hello? Ay, salamat. Finally, nakasabat gid man. Hello, may nga. Oo, Sen Anilio. Ako ni si Action Arts, Action Radio, nay. Ay, hello, Action Art. Good morning. So excited. Si nanay ni Lida sumugat, ne? Si ano man yung nagambal, subong daw si katay-up mang kundi. Oo, nanay ni Lida, si Art ni sa Action Radio. Salamat. To ako ni sir. Bao, pila edad tagan? Di 63? Ha? 63 mo edad? Hindi ko kabaptis eh. Diyos, tapos, ang edad mo 63? Oo. 63 years old ka na. Nanay ka pamati kagid permi sa Action Radio? Ay, siyempre kahapon galing ka, baso kayo wala ka mo, Wala ka matawgan? Wala ka mo gali, sir, kahapon. Sa Facebook lang ko gatanaw. Ito sige. Ang imo Cemetery Street, Barangay 2. No, Barangay 2 ka? Barangay 2 ka dira sa Ibi Magalona? Oo, sir. Dira kami sa highway, sir. Sa may magpasulod sa Banuas ng Sarabia. Nanay, ang balo mo na sila mamati mo sa Action Radio Bacolod. Dahil ba sila man namatawgan? Congratulations, nanay. May premyo ka, 500 pesos. Oo, salamat. Kaya may pag-Christmas, pag-New Year, sir. Hulaton mo lang nga mag-text kang stasyon sa imo. Kaya tiway opisina, subong. Basi buwas guro ipadala na si imo, nay. Salamat, sir. Kilala ka mo balatanan? Salamat, Gid. Salamat, Gid. Nanay, congratulations and Happy New Year. Thank you, sir. Thank you. Salamat. Congratulations. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Hello, my name is Ron.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang lipon Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon 9:25 This time check. Action Hotline. Oy, good morning kay Manang Abal dira, no Melanie, Manang Abal Hikana kay Kagawad Ray Hikana. Nanong Ray, kumusta ka mo da? Merry Christmas and Happy New Year in advance. Action Hotline. Ayos ikuan ko karon sa imo i-forward ko da sa imo karon ng abala. Salamat gida, salamat. Why natagaling tiyempo nga ako na reminder sa inyo pabakod gikita immune system ta. Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.